i-recall ko, ihambal ko, ang madumduman ko lang nga ginsugid man sa akon. Ang istorya ni nanay, sang una, si Lolo Tonyo ginpadala sa Manila, kuno, para mag-eskwela abogasiya. Pero ang natabo, nagpauli si Lolo, misyon ang dala. Ang gindala niya diri sa isyu, ang kamatuoran, parte sa atong Ginoo. Kagin evangelize niya una ang iya nga pamilya, mga utod, mga tiya, kag bilog sa ila nga sa malabutan niya lang sa membro sang ila panimalay. Kag naghimo sila sang simbahan dira sa site sa ila subong ginatbugsukan ni Chemilda Villanueva. Tungod sila medyo, o kung hindi kay medyo, kundi mga kaapuhan na, mga kaparintihan na sina ni Antonio Kanya. Kag ang simbahan gintukod nila una sa ilabalay hasta nga nakuha sila sang pwesto diri malapit sa merkado, Issue Baptist Church, pero originally ang ila sinaginhimo nga ngalan Iglesia Independencia de las Islas Filipinas, lawig no. Kag syempre ang una nga pastor lain ang yagin eskwelahan, lain ang yan nga ginkadtuan, hindi kay abogado. Dason di amo na to, nagsimbahan na siya 1920 ang pizza. Nagdamo ang miyembro tub nga by 1962 sa kung ano nga rason way kami kahibalo kay wala pa kami sina na tawo o kung natawo na gid man pero gamay pa. 1962 nakita ko ang listahan nga ang original members dapat mga pamilya kanya, siyempre kay tungod si Lolo Tonyo Kanya amo ang nagpundar. Kag ang split up daw, hindi ko lang pag-i-mention kung sino ang mga ngalan, kung nabasahan ko man dito sa notebook. Kag ang gusto magpabilin sa AGC nagpanimbahon sa may baybay sa issue private academy. Kag sa madumduman ko pa sinangation, antes ako magkadto sa simbahan, nagahapit ako sa elementary school tungod mo may fish pond, nagapanglabot ako kung kisasang mga water lily kag ginadala ko butang ko sa florera sa simbahan. Tugtog nga sa madumduman ko ang amon sina nga pastor, si Pastor Subla. Kag kun Domingo, kun oras ang kahaponanon, nagaano kami, GYF bala, sa may punuan sang Tisa, sa may punuan sang Langka, dira na yun sa nabugsukan nila ni Mrs. Tupas Balay, sa likod nila ni Tay Danding. Amo ina kami dira GYF nga mga bata. Amo man kung kisa ang mga young people, kundiin lang na sila nga mga hawan-hawan, tipon-tipon kung oras sa hapon. Kay gali, siguro inangation, amo inangation nga ginabungkal sang mga katigulangan ang ini nga hill nga gindonate sang mga lagarto nga pamilya kag bilang mga nabilin nga mga diakono sang simbahan kag mga trustees nga ginbayanihan o kung sa kooperasyon sang tanan wala sang pundo pero nahuman o kung napatigayon nila nga mapatukod ang ini nga simbahan sa manual labor gid nga ginatawag. Ang mga madumduman ko, may nakita man ako nga kudak nga ang mga tigulang nga babae kag suno man sang ila pag-istorya sa mga lula ko man nga kun na sila dire mag bayanihan work, ang mga tigulang nagaluto sang arroz caldo, sang linugaw,
sang tinanok nga saging o kung kararuton dira, samtang ang mga lalaki nga iban nga medyo masupang-supang pa, ato sa suba nagatipon sang bato nga dalagko. Ginakaro padala dire, kag pagkatapos ang ilang nga ginapala, ginasadol, pakilid, ginahulog sa higad. Sige naman, sige arado, sige nga bungkan sang duta hasta nga nagtapan ina dire. So, ang mga tigulang kag mga hubines nagabuylog, may mga bata pagani nga nagakita kuman sa kudak nga nagapanghakot sang bato kag ginapanghantal sa kilid-kilid. Kag bisan pa ang ining salog kag hagdan kag ining pulpito direho, ubra ini sang mga tigulang, mga lula namon kag mga tiya nga sila ang nagamasilya, ginalihaan nila para maghining ang ining fine marbles nga ginbutang sa salog. Sila ang nagaubra. Kag daw wala man to sila nakabatsyag kapoy, kay daw kasadya raman nga sang samtang nagaubra sila, daw parehas lang bala nga nagasinadya kag naga lingaw-lingaw samtang nagaubra, so hindi sila nakabatsyag kapoy. Kag amo ina hasta nga nagtindog ang ini nga simbahan sa pagpaninguha sang mga katigulangan sang una. So amo ni ang ilagin bilin, so mga early 1960s. So sa sina after na nga nag-grade 1 ako, tungod hadlok ako sa akong posible nga mangin maestra sa grade 2, naninguha gid ako nga makabalik sa Dumaguete dito nag-eskwela. Tapos grade 4 ako 1967, nagbalik ako dire. Ang pastor si Pastor Hernani Castillo. So grade 4, grade 5, grade 6 first year siya pa na. Pag first year ko na daw 1969, mga 1970, si Mr. Del Carmen na, Pastor Del Carmen na ang nagpastor. Kag hasta nga nakatapos ako sang akon college, Pastor Del Carmen manggihapon. Hasta nga nakapamana ako, Pastor Del Carmen manggihapon. Kag nadumduman ko si Pastor Del Carmen, maski retired na siya sa iya nga SSS, pero sa gihapon siya gihapon ang pastor. Kag kun kaisa kon abuton sang kaluya sang siyempre dala sang katigulangon, ang nagabulos sa iya may tion nga si Pastor Mungkal, until lately si Pastor Histupa, Pastor Del Carmen amo to nga napasa na sa kay Pastor Jubli Tupas. Paghalin ni Pastor Tupas, ginpasa niya naman sa kay Pastor Jose Agan. Then after kay Pastor Agan, si Pastor Orsiada. Then bakantihan kag nagbulos-bulos ang mga student pastors ang Linas. O kung after kay Pastor Orsiada si Pastor Ronel Bingno, pero daw 1 year lang ato siya as youth pastor, hindi senior pastor. So after kay Pastor Ronel, si Pastor Pastor J, kag si student Pastor J Abiria, kag si student Pastor Ayan Kadano, sila ang nagabulos-bulos diri. Then si student Pastor Daniel, mga weekend lang na sila until nga wala na sila may ginag-call na lang kami sang kung sino dira nga pastor nga maka-fill in sang pulpit. Si Pastor Leo Castillo, si Pastor Ibi Castillo, si Pastor Joel Castillo, si Pastor Julibert Avilino, si Pastor Jose Estuya, damo pa, Pastor Samiliano, Armando. Kag kung sino ang maimbitar namon nga pastor, amo na sila ang naga-fill in sang gap sa Domingo.
Kag dayon until lately nga nakuha na mong liwat si Pastor J, kag sa subong si Pastor Donnie Ray Lagrada upod sa kay Pastor J nga youth pastor nga nag-resign, kag subong ginbuslan ang iyang posisyon sa kay Pastor Johnny Dayuno. Happy anniversary, Issue Baptist Church. Kay mga utod sa Ginoo, pasalamat ako bilang chairman sa Board of Deacon. Pasalamat ako sa Ginoo nga ako naka-serbisyo sa Ginoo pag sining iglesia. Kag ginapasalamatan ko man ang mga utod nga nagapadayon nga nagasuporta sining iglesia labi na gid sa mga proyekto. Mayara kita karon nga mayara na kita nga trumpa, generator, kag bisan pa naka obra kita sang aton nga ceiling sa aton nga church. Salamat sa mga utod nga yadto sa gwa nga nagapadayon nagasuporta sa sini. Kag kabay nga padayonon naton ang aton pag-alagad sa Ginoo bilang pagsuporta sa sining iglesia nga ginagamit man ng Ginoo sa sining nga lugar nga yan may mga tao pa nga nakakilala sa Ginoo pero wala pa gid nagatuo sa Ginoo. Kay kabay nga sa sining nga iglesia ang suga magasika kapag sining nga church. Kag salamat gid kay padayon gid ini nga nagatindog sa putik kag kamatuoran. Sa tanan ginapasalamatan ko gid labi na sa Ginoo na padayon nga pagpakamayo sa sining nga iglesia. Kag sa liwat happy anniversary sa pila na katuig kanali sa 1920 hasta sa subong. Happy anniversary sa tanan.